Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Firing Line! Mayong gabi naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan aksyon na firing line sa ngalan sang inyo regular anchorman. Aksyon na Brian Moden. Ako naman aksyon Artay Hupon. Action Firing Line! Setyembre 23 kita o kun Miyerkules sang gabi nga pagpangalagad. Oy, nag-umpisa nagli ang malawig nga gabi no? Sinina nga mga sinima na nag-umpisa ho. May pagkambyo man sa aton sini tempo mo na nga temprano pa alas 6 pa lang kadulom na. Action Firing Line! May 93 days o kung 93 kadlaw na gidlang antes ng adlaw sa Pasko kag isa kagatos 100 days to go before year 2021. Action Firing Line! Action Art tayo hupon checking in until 9 o'clock karon nga gabi. Action Firing Line! Antes ang pinakamapambukas naton nga mabalita kag informasyon let's have gani Republika gikan sa PDMP agud sa paghatag sa aton sa pinaka-latest nga weather advisory. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update! Sargan, may gabi. May gabi action action art, sorry. No problem ka ba loko na nad kaganan kada gabi ngadan talagsa lang tayo kakitay kada Miyerkules lang. Action art ba? Sa aton mga Pwede malang nakadasala mo yan siya kabilog Bisaya manok okay na ko na. Sige, ano to? Sige. Ari lakat sa aton nga timpo sini nga gabi no Miyerkules kita karon September 23 tuig 2020. Ang low pressure area nga namataan naton diri sa eastern o kun aminhan sang Samar. Shallow low pressure area ini siya suno sa pag-asa daway tsansa nga mangin-isa ni siya kalubos nga bagyo no. Okay. May antad ini siya karon sa distansya kapin sa 400 kilometros ang kalayoon sa nasidlangan aminhan nasidlangan o kon east northeast sa Katarman northern Samar kagari siya sa 13.3 degrees north kag 128.9 degrees east. Ang isa naman kay low pressure area nga nagtubo sini nga hapon sa Apari Cagayan may antad ni siya 535 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sang Apari Cagayan kag 18.4 degrees north latitude 127.1 degrees east ang iyang coordinates. Layo siya makaapit to sa aton. Ang nagapadulo muning habagat o kon southwest monsoon nga nagaapit to sa Palawan diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Karon ang nasakupan sang may paglapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob amo ni ang Central Luzon, ang Kabikulan, Isabela, Quirino, Quezon kag kaprobinsyahanan sang Samar. Okay. Tuga ini sang low pressure area. While ang may mga lugar nga may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may dala ini na ligwin nga mga pagulan ng muning Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod. Nga halin ini sa habagat o kung southwest monsoon subong man localize sa thunderstorms. Mabatyagan sa kapungsuran ang mahinay asas may kasarangan nga huyop sang hangin
nga halin sa naminhan na sidlangan pakadto na aminhan na katungdan o ko northeast to northwest nagaapit to sa naminhan kag central sang Luzon kag may magahalin man halin sa nabagat na katungdan pakadto na katungdan o kung southwest to west ang mabadyagan sa iban nga bahin sa aton pungsod. Okay. May makanayas sa kasarangan nga kadagatan. Kag panaog kita diri sa aton local nga forecast nasakop kita sa may pag-uum-guum sa gihapon nga aton kalangitan hasta nga magalumon na aton nga kahawaan nga may idulot ini na ligwin nga mapagulan naton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod kag may ara kita mahinay sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin nga magahalin na bagat na nakatungdan pakadto nakatungdan maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabili na niya sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan mangin makanayas sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon alas 7:42 dugay-dugay no 0.5 metro ang aton nga hunas no. Kagang taob makabalos alas 2:41 karon sa kagahon sa takos ng 1.7 metro ang kadalumon kag alas 5:39 sining hapon nagtunod siya ring adlaw. Magabutlak din siya alas 5:33 buwas sa aga. Kagari kita sa 26 hasta 32 degrees Celsius. Okay. O kon 68 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Amo na kabugusan sa aton lakad tiempo nga gabi action art. Saan o gani nag-umpisa ang transisyon nga naglawig ang gabita, Sargan? Normally ara na siya gasugod sa September 20, 21, 22. Daw na dilatar gani ipit sa 23 na ta. Oo, pero Kalingkay subong... nagalakat ang tiempo, ang kalendaryo naton tinaga-atras man. Okay. Sakto na nga fall equinox na ta. O kung hari kita sa summer solstice, malawig-lawig ang night time sang sa broad daylight. Okay. No, amo na siya. O, Daw pila na ka minuto sa bansin niya? 30? hindi daw inadlaw na ya, inoras na ya, hindi minutos. Awa. Inuras ang kalawigon. Ang abansi sang gabi Ah, adlaw. Sa sadlaw? Ara sa sarang isa ka oras. Sige. Isa ka oras. Yo sobra gani ada kung kaisa. Okay. Pero hindi ka magtulog nga adlaw, hindi pa rin magtulog? Ang lain da kay kon mag alas 5 kundi medyo gabanag-banag na da. Aha. Ti ang iban sa aton kon way pa man sila makakita banag-banag dire sa nasidlangan, tulong pa. Okay. Mabarikutot man na. Nya karon lang ko dugay-dugay Kaya aga pa? Pero kon lang tawon mo sa oras gali adlaw na. So parehas sa alas 4. Kaya kon alas 4 dulom pa man mo. Yung mga tagalas 5 pasado sang kaagahon banag-banag na na. Di kon may uligmat ka. Laban kasama Burawan. Maburawan ka gido. Ikaw dan pala pula ko sa email. Ano pa? Anyway, salamat gid Sargan. Sige, action na. Bay nga bidra sa imo. Salamat. Action firing line. Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. Alas 7:06 na Aksyon Radio Philippine Standard Time na nung pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton talakayon karon nga gabi. Action firing line. Diri sa lokal unahon ta karon ang pilag ka mga update especially sa meeting gagin patigayon sang lokal nga panguluan diri sa syudad sa Bacolod sa mga vendors sa tatlo ka mga dalagko nga merkado diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Mandatory ang plano sang city government ngang tanan nga mga nagabaligya nga vendors dapat gid nga mag-swab test. Kag tiambotan no matabo sini while nga ginahulat nila ang
ang mangin resulta sa ngila sining swab test. Tingiban nito pag-intindi ko tugutan lang agyapon nga magkabaligya. Action firing line. Ibaloon tayo nagkaroon sa city government ka importante ini kabalo kati kon ang isa karon haka balaligya ang nagaiping-iping malang na sila dira sa merkado. What if kon may isa dira nga magpositibo? Anong epekto sina? Would it be possible nga ang tanan nga mga halimbawa may magpositive sa utanan sa isdaan kay nagasaylo-saylo malang na sila kaglapitan ay man lang? Ano matabo sina? Siraduhan gid sila o hindi sila magka-operate sa sulod sang 14 días. Action firing line. Ibaloon tayo ng update karon kay ang nagrepresentar ang City Health Office ang talatapan sang City Administrator sa office. Araman ang City Legal Office, ang cluster head sa mga market nga si Sir Ernie Pinida. No araman nga nag-upod sa meeting kag mga opisyales sang nagklain-lain nga mga Vendors Association. Action firing line. Ano dring reaksyon sa mga vendors? Ano dring mapalayag sang mga kuanaton, mga opisyales dira no, sa bahin sang tatlo ka mga merkado? Paano ni nila ma-survive kag ma-surpass nga pagtilaw na naman? Action firing line. Ano pagid ang pinagkamadalag ko nga balita 19 ka mga preschool kag isa ka elementary nga private school temporaryo nga nagsira para sa school year 2021. Action firing line. Anon mo na abi karon kung wala sang nagpa-rehistro kung nagkadto sa eskwelahan nyo agod magpa-enroll. Ano karon ang isweldo mo sa mga manunudlo mo da? Alangan mo na promisahan nga sunod lang. Action firing line. Kag sangguniang panlunsod sa Bacolod gin-aprubahan ang resolution nga nagapangabay sa natungdan nga talatapan sang syudad nga magpahamtang sang temporary shelter para sa mga watchers sang mga pasyente sa sulod sang compound sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Action firing line. Bayong nga tikang ini kay damo ang nagaproblema. Why pabandri sa Action Radio actually nakasabat si Dr. Julius Drilon pero pag-intindi kong sabat niya diri sang reason nga ginapagwa ang mga bantay sang pasyente to avoid ngayon sila ang matapikan sang COVID. Action firing line. Pero ini siyang resolution sang ISP going back diri dapat kuno may approval ni Dr. Drilon. Action firing line. Pasugtan ayhan ni Dr. Julius Drilon nga magpahamtang dira sang temporary shelter within sa compound sang Corazon Locsin. Action firing line. Kag sa provincial capital community quarantine sa isa ka barangay kag anom ka purok sa bago ginhalugan. Action firing line. Mga detalye sinang mga balita sa padayon nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon sang inyo regular anchorman aksyon Brian Moden. Ako naman aksyon Artay Hupon. Action firing line. Sa nasyonal, isa sa mga balita man nga ginabantayan naton of course ang presidente siling ni Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque ang plano diri sang Pangulo nga pagwa man sang isa ka magpagwa man siya sang isa diri ka lagdaan niya ang isa ka bando no especially bala sa tisubong ang presyo ang pagguluwa sa mga bulong nga ginakinanglan sa mga COVID patient ang mga RT-PCR test, kundi kung kaisa wala nagapalarihos diri ang balayran. Action firing line. Ti mayara dira ipagwa nga mando ang presidente kagamo ng hulatonta kay ti pilirmahan pa man lang mo siling ni Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. Action firing line. Ingwan taman karon nga malabot sa aton nga pagpangalagad ining parte sa viral na bala sa mga COVID patient talin sa severe
pakadto sa mild nga cases. Nga damo nagapamangkot siling nila na no ini ginamonitor man isang PhilHealth ang mga balayran dira gina-evaluate ginman kung insakto ning charges sa mga pasyente. No, kay biara nakatalupangod nga siling nga kadali malang to samon sa pagtiner ang subo gani kinapatay pang pasyente nila o ang guaya sosporte kadako-dakong balayran. Action firing line. Kaginsukot, although zero sila sa billing, waingin bayaran, pero grabe, ang sukot na kagin-charge sa PhilHealth, 2 man kadako. Action firing line. Paano ini ginamonitor sang mismo pamunuan sang PhilHealth? I-try ta nagkaroon kay nagpromisa man itong basi magka-online o kung basi may available time karon sa gabi, ang ila sining Public Information Officer sa bahin sang Region 6. Action firing line. Amo na so far, no, ang pilag kamadalag ko ng mga balita, diri kita na sa lokal unahon ko niyo. Okay, ang Negros Oriental, pero by the way sa Thailand, labi nyo, believe kuya dito sa Thailand. Kung amo ni taning ginahimo man sang gobyerno, tadi do hindi gid matiyag ko, magalag kareklamo ang publiko bangod sa epekto sang COVID ni bala. Ang pungsod na Thailand, would you believe, grabe ito yung support nila agad mabuligan ang public. Number 1, kundi epekto sang COVID hindi man malikawan, ay may ara sila yaho, sanggin himo, kagin aprubahan, agad mabuligan ang mga underprivileged nga mga pumuruyo nila, sa ila sinibayran sa tubig kag kuryente. May subsidy nga ihatag ang gobyerno. Action firing line. Kampiyon niya nga pang gobyerno, no? Kung ako maglantang, umakon mo nga mga 13.9 million nga mga holders ng state welfare cards nationwide. O kung 8 ka milyon ka mga puloyan ang ila mabuligan, ang extension kamakon mo yung September 2021, umpisa sini nga tuig October 2020. Action firing line. Siling ko da mayo tani ko na mo ni mapinsaran sa mga local officials kag sa national, no? Sang gobyerno ta nga mabuligan man ang mga consumers sang electric bills nila kag water bills. Action firing line. Sino ayan na magkadumdum sila, no? Kaya ang mga national officials tiya subong kamog. Amo na ni sitwasyon sang COVID ang ginaagawan, ang ginaistorya nila ya. Ang tunga ay sang ilas ni nga pagpungko sa House of Representatives as Speaker of the House. Action firing line. Ang kamog sang presidente kag vice presidente ta, halin pagkatapos eleksyon, halin kampanya hasta subong walang katapusan. Action firing line. Te agyan kita pandemya kundi tanan kita wasaag. Pero subong niya hindi nila mapaiway, no? Galing ang politika, hindi mo ni mahimulag sa mga politiko, eh. Hindi mo ni gid madula. Action firing line. May body politics gani. Ayan pa ining mga politiko ngati dira na natubuan no, sang ila sini mga aligi sa pamulitika. Action firing line. Pero pagkaronan naton ina, oy ang Negros Oriental kundi tanan subong halin sa health protocol, ang tanan nga mga system ginatun-an kag ginagamit sang tanan nga mga LGUs, no? Agod nga mangin kabahin sang kampanya kag pag-away batok sa COVID-19. Now dito sa Negros Oriental may araya plano ang Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry. Maimplementar sila sang contactless, no QR o quick response code, no entry policy. Tidri sa aton gari mayara man resolution. I don't know kung ano ini ang kaundan gid. Try ta karon malabot unahon kun kay para preparasyon nga daan ang problema sinigaling kun way ka high-tech nga cellphone nga maka-read bala o makabasa sang QR codes na matabo sini manual. Action firing line. Kay dito sa Negros Oriental, itingwaan na nila niya.
nga maumpisahan ang tinutuyo agod mangin kabahin ini sang contact tracing measures ang ginahimo dito sa Negros Oriental, initiated by the Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry o kon NOCCI. NOCCI. Action firing line. Tiyan mo na ang isa sa mga tahuman nga himuon dito, mansubong, ang mas nami isini hindi ka bala maka ambot kun pwede ni nga may diyan nga magkapiki kagyapon sang imo sining nga ngalan sina no pagi sa pag-fill up dira ano ni siya online Action firing line. or after dira may ara ang pag-intindi ko na may gadget nga dito ka sa separate nga device dito ka ma-fill in pero may ari magali inisyatibo diri ang syudad sa Bacolod pagi sa isa ka konsyal unahon ko lang ni Online sa firing line. Joining us tonight is Councilor Lady Glish Gonzales, ang tagpamuno sang Liga ng mga Barangay sa Bacolod. Councilor, mayang gabi. Mayang gabi, Action Art, kag mayang gabi sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Salamat gid sa time. Unahon ko lang ni, na approve bala o kon ang imo ginduso nga resolution ni siya or ordinansa, Councilor? Yes, Action Art, no, this is an ordinance implementing the COVID-19 contact tracing system in the city of Bacolod. Amo ng title, ya. Yes, amo na siya ang title. Okay. And it is approved, no, with the support sang upod naton sa council. So it is approved in first, second, and third reading. So, kuha na siya, tapos nagali ang proseso. Yes, Aha. correct, Action Art. So, tell us, regarding bala sa QR code, kay, para at least ma-inform ta ka na ng public, and as part of the measures kag ginahimo ninyo a system nga mas madasig ang contact tracing, in case nga magsulod sa mall, magsulod sa commercial establishment, tell us, ano ini nga sistema, Councilor? Action Art na first, ini subject for publication, paano, iba na napasarta in first, second, and third Yes. reading, Mhm. subject for publication, kag implementing rules and regulations, no? Okay. So, ang compose ng ato na ordinance is, may, makayaka kita, this is called, backtrack, no? Ang backtrack is a Bacolod City contact system, contact system, no? So, ini siya, kay subong niya, manually, nag-contact trace kita, no? Okay. So, nag-interview kita. So, with the use of backtrack, no, may siya mobile app na i-download natin sa ating mga cellphone, no? Okay. Do pa use bala Shopee, do pa use Grab, i-download natin sa ating cellphone, i-register, mapa-register kita dahil sa ato na basic information. So, Okay. kung naka-register kita, automatically gaan kita QR code o kung nga ato na backtrack card, no? So amo na siyang ato na ipakita magkadto kita sa malls, gamiton sa ato na mga business establishments, sa ato na offices, kag sa diin pagid na sari-sari na establishment nato, no? So then may man ka option Action Art kung wala kita ya mobile app, wala kita Android phone, ang barangay pwede gid ka assist sa aton mag-register kita sa barangay ang ma-print sa aton na QR code or sa pagbalay ta may pisonet kung sa balay ta may internet man ta pwede Okay. man kita ka-print sa aton na QR code o backtrack card. So, meaning, amo ning gamiton mo ang imo na lang gin-issue, halimbawa, kung wala kaya sang cellphone nga daw high-tech, no? Nga maka-read abisang QR code, bali isyuhan kaya sa barangay. Yes, correct, no? So, makadto ka sa barangay, kag ma-register online, then automatically ang ato na online registration man sa barangay, maka-generate man siya QR code. So, ihatag na siya sa imo, go serve mo na siya as ID o kung ang ginagamit, kabila subong na quarantine pass, Okay. no? Gawa mo na siya ang serves ang ato na backtrack card. Okay. Nga magsulod ka to, tayaan lang na, i-read lang, ang tanan nga may information, mabalaan na naglayon, do mo na. Yes, correct, no? Ato na Okay. date of entry sa inang establishment, ang ato na mga upod o kung ng close contact ta dira, no? So, i-read na siya sa ato na main server. So, i-manage niya sa ato na city
epidemiologist, surveillance unit, kagang ato na MITCS. Okay. So, ang galing ang procedure sini after pa siguro mga 30 days din o 15 days ang publication nga requirement? 15 days, i-check ko pagid with the city legal for proper guidelines. Aha. Maubra pa galing sang implementing rules and regulation, medyo malawig-lawig ba na nga proseso? Yes, action art. No? So, gina-prepare tila na daan. So, siguro, pag-educate sa pamuluyo, sang use sang ato na QR codes, so ato na backtrack apps. No? So, ano siya, action art, kung mag-generate na sang ato na EOC, kay ang command sa ato na Emergency Operations Center, so maka-generate sa data, so automatically, i-verify ni Barangay Panaog sa Barangay, i-verify, then pag-verify ta ng makaproceed to the yun with atong health protocols, swabbing, quarantine protocols, and other health protocols naton. Okay. So hopefully by October, mahingagaw ini siya. Second week sa October, kabay pa ma-implementar na ni. Yes, correct, Action Art. No, this is an urgent ammonia ganin naging pasarta kay since ang ato na contact tracing is the heart of the operation sa pag-fight ta against COVID. So, importante din siya we will do our best na implement siya as soon as possible. Yes, ma'am. Ma'am, masif lang ko very quickly. Nanong ginahimo mo subong kay daw ang takuling daw nanguna sa record sining September nga mga sinima na ho do gulpiada lang nga nagbalik sa imo ang turno nga nag number 1 ka? Yes, correct na siya, Action Art. No, actually, ang siyang result sang ato na close contact, no? So, 80% of the positive na to, since na ginapaswab ta dayon, gina-close mo, gina-contact trace ta, so, ang kakatabo is ang household contamination o kung ang household close contact na to, naga-positive, no? Okay. So, ang gawin ang ato na, of course, ang pagpalibot, aside sang kinangan i-contain ta, automatic, wala na taga-home quarantine, na ginahambalan, ang tao na ako na kaga-receive namon sang result, ginapadala ta dayon, ginatawgan ta dayon sa extraction team for facility quarantine, no? Exact lang kung may mga exemptions kita kung kaisa. So, na siyang one way na makontain naton. Pagpadayon ng ato na task force disiplina sa barangay Takuling na may nagalibot, mga volunteer groups na sila na nagasaway kag nag-remind sang health protocols naton. Why man gid sang alimbawa nag-positive, i-approach nyo dalon sa quarantine facility, why pa man kamo ka-experience nga nag-resist? Okay. May man gid Action Art, no? But sa padayon, ginapaintindi naton ang importance sang isolation, no? So, kabayta na, ng mas, wala na tadaga mo, it extends to extraction, nagpapasalamat kita sa mga tao, especially sa Barangay Takuling, no? During the extraction, so far, wala kita minimal lang gid ang problem naton. Action Art, pagpaintindi ta, gaupod man sila kag naga-opt na isolation facility. Okay. So on that note, salamat gid halong gid permi Councilor maayong gabi sa imo. Thank you, Action Art. Action Firing Line. Isa sa maordinansa nga tiginhingagaw pasar first, second, and third and final reading na ingagaw gid sa regular nga sesyon nila karon nga daw. Action Firing Line. Pero tayo mo na, kung may application ng cellphone mo, pwede na nga amo nang gamiton mo magkadto ka dito sa mga mall, sa mga commercial establishment or any establishment siguro nga kadtuan mo sini kay tiway pa man ang implementing rules and regulation or IRR. Action Firing Line. Importante ni nga may balawan sa public kay sa una to ya quarantine pass ang bulubit-biton mo dason ang quarantine pass para na pasulaton sa mall ang iban galing nga nagasulat na hindi ang ngalan man lang ginasulat, ginasala pang mga address kag ang contact number. Action Firing Line. Amo nang rason nga bisa na mag-contact tracer nabudlayan pag swab test lang nga isang una to nagligad nga mga binulan to kita nyo puwerte ganitong natabo no kay
damo yang way magpanugid kang naghatag sa gusto nga information kag datos. Action firing line. Kita mo naglalain ka pinangitay ang contact tracer sa Bacolod Action firing line. Pero I don't know kung makabulig man ini kapin pagid no sa ginahimo sang city nga mga tikang agod ma-prevent kag mapadasig ang contact tracing nga muning ginapatihan nga makabulig agod sa pag-away sang COVID-19. Action firing line. Pagbalik ta karon ni istoryanta problema sa merkado o kunining swab test mandatory sa tanan nga mga market vendors. Nano matabo diri anong sistema kay natapos na ginman balang meeting sa mga vendors di sang 3 kadalagko nga mga merkado today. Action firing line. Ano ang mahambal diri sang mga vendors association? Ina sa aton pagpanumbalik. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita
serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan anong nagkaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya tin pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig,
Nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:42 na. Sa ngalan sa gihapon ni Aksyon na Brian Moden. Aksyon Firing Line! Aksyon Art tay hupon ang inyo sa gihapon na kaupod karon na gabi kay Virginia San Antonio Olpinda. Maayong gabi dira Silin Homsa. Salamat sa inyo. Jocelyn Liboon Dispuho, maayong gabi man. Mario Bacau ko Irad. Kaiser Argel Ancheta. Now, Colonel Ancheta, maayong gabi dira sa imo. Amo man kay Jimar de la Cruz. No? Salamat gid sa pag-monitor man. Ang iban karon naman dugadugaya kay Maninoy Henry Boy Gregas sang Kawayan upod kay Maninay Alma kag sa mga kids boy nga pidra sa inyo. Maninoy Boy Henry Boy Gregas, councilor das Kawayan, naga-monitor siya, naga-text. Action Firing Line. Pagkaronan ko ang iban pagid nga maminsay nga inyo ginapadala. Now, sa iluan ko lang very quickly kay medyo natrasar, ginuuna lang naton kay ina si Councilor Lady Glis Gonzales bangon sining iyaman ginpasar o ginduso nga ordinansa kag aprobado sa mga lechoners naton ti may ara sang panibag-ong system nga ipatuman di sa Bacolod amo ning paggamit sang QR code, no? Nga magsulod ka sa mga establishment, dira na lang automatic ma-register ang mga data kag information sa inyo para madasig ang contact tracing. Action Firing Line. Amo nang pinaka-importante gid. Now, sa iluan ko lang kay kaina may meeting ang city government officials sa Bacolod, of course, headed sang EOC at the same time city administrator nga si Ma'am M. Ang. Upod dito ang taga City Legal Office, CHO, Market Cluster Head nga si Sir Ernie Pinida. Action Firing Line. Ang meeting nagkasentro sining plano, although kagabi iti sa Action Firing Line na interview man ni Action Bray, si City Administrator M. Ang, pero gusto ko dugay-dugay nga hibaluon man sa iya kung ano ang update sa meeting kay importante ini ginuna mga vendors. So, sa plano sang city nga may ara sang ipatuman ang syudad nga mandatory swab test sa tanan nga mga vendor sang mga merkado. Action Firing Line. When you say mandatory, dapat tanan-tanan nga mga vendors sa mga dalagko nga merkado. Now, why pa kita kay balo kay why pa man sang statement or any reaction coming from different association, pero tingwan ta karon nagabi-abi kon kumusta na no man ang meeting kag nano ang reaction diri sang pila ka mga vendors. Online sa Firing Line. Joining us tonight sa aton nga pagpangalagad, we have Sir Romer Rial, no, Kagawad Rial sang Barangay 39, representing ini siya dira man sa grupo nila sa area sang Amelia Mercedes Vendors Association. Kagawad man gabi si mo si Action Art. Action Art man gabi ikwento lang kagawad. Action Art niya hindi na ko kagawad. Ay, hindi ka na kagawad. Tinanan ko kay kag subong Action Art ako. Action Art. Nang subong ako dang presidente sa vendor sa Libertad. Sa Libertad ka na gid. Sa pangkabilugan. Sa pangkabilugan ka na gid, sir, hindi lang sa Amelia Mercedes Vendors Association. Sa Amelia lang ko, Action Art, sa Amelia lang. Sa Amelia Mercedes. Okay, sa Libertad. Libertad. Sir, kumusta? Ano nang update? Since ka may meeting kamo kaina, upod sa mga city officials ta, sir,
ayo lang ko jutay medyo hinayan talang monitor ta kay ga feedback ang imo tingog ka kampiyon sa tingog mo. Sige. Sige. I-record itanawala sa Facebook karon nara na sa rimo nga tingog liwat. Sir, ano kay na ang dalagan kag ang meeting sa inyo? Kumusta? Ano ang reaction of the members ninyo sa Libertad? Ang sa akong di membro aksunat, ang iban diga, kuan man mo reklamo man nga hindi sila magpaswab. Okay. Pero ang mandar ni Ma'am Angya, mandatory gin ni aksunat. Okay. Sa vendors. Oho. Na magpaswab sila. Kung hindi ka magpaswab, anong implikasyon sini? Hindi ka nakabukas na? Hindi ka naka-operate? Ang sangkagina aksunat, pag meeting namo, may naman ko to, nga kung sample nga hindi ka magpaswab, nagambal si Ma'am Ang, ipasira ang baligaan. Okay. Ipasira ang baligyan. So, hindi ka naging di kabaligya. Depende na aksunat kung kung para matumanan ni Ma'am Ang. Okay. So, pero sa imo, mga members, pila ka persentayhan ang tanan ka mo, 100% komitido ka mo, nga ma-support sa city, tanan na lang mapaswab? Kamo na gani aksunat nga hindi naman mawalaan da nga kung masugot yun sila kay kung sila aksunat magreklamo man nga hindi man sila magpasugot. Pero naman aksunat nga gasiling nga mapaswagid. Okay. Kaya para mabalaan naman kung may nabatyag kung positive sa kung negative sa. Okay. Amo na aksunat siya. Pero ano matabo sini? After anong instruction sa inyo? After magpagkuha ikaw, i-swab test ka, pwede ka pa after sang adlaw nga nagpa-swab test nga mag-continue nga magbaligya dira sa imo balaligyaan? Ang konto wala, excuse me, ang konto aksunat nga na wala sang ni isang aton, ni isang doktor. Oo. Nga ang iya ko nung ideya sa iya bala nga proseso bala aksunat sang kuan sing pagpaswab. Okay. Ang group by group bala aksunat. Group by group? Okay. Oo, para di magtuparay kamo da nga apat. Si aksunat nga mo na balang kung magpasda ang isa, apat lang ang magpanon i-quarantine. Aha. Kasi sa kabilugan aksunat balang nga kung magpositive ka, ibilog din nga libertad i-quarantine kasi ang ginswab damo bala aksunat tao. Gani, ang gwa siya na gani, alimbawa, kung kada corner sa market or ga inipingay man lang kamuda mo, dason, ang isa ga sa ilo man to sa piyak, may ginakinanglan man nga ara sa tupad man nga vendor, may tendency nga may close contact ka man sa ila. Amo ginang activities na kada adlaw merkado, pero kasako na iya. So, ang tendency, kung may mag-positive da nga pilang nahot sa palibot ninyo, posible nga bilog nga merkado, ipasira na eh. Tayo, amo na gani aksunat nang in-plasta na lang sang nidok kang ato ninte Regency Dabe kan action art nga amo ho na lang ng pagpaswa bala action art para hindi tingo bala ang makuan masira. Kuno masira. Bakit mo na apat na sila galing nagtingay, apat lang sila makwarantin. Okay. So bali by group, by batch, inigali, may unahon, iniabi nga party dra sa merkado, dra lang mo anay, nga linyada, or per association, ano man? Hindi ang action art kasi ang sa sulod lain naman na damo kay video mang panda sila mo ng sa iya ginaka-market wala dayon na ang sasagwaya action art ay do kuan na damo daw sa book vendors lang wala mga transient lang sila. Transient ang action art. Okay.
dirang sa sila dawardi mo na sila bilang. Okay. Pero pati ang transient vendors, dala sila. Dala sa Action Art. Oh. Bisan din kami Action Art, pero ang natungtungan namon sa yung baligyan sang membro, iyagapon ka gobyerno. Correct. Okay. Pero anyway, ang worry ko malang amo ni. Kabalo ka naman ang impresyon sa public once again swab test ka. Siling yati probable guro na siya. Mo nangin swab test niya sila. Pero anyway, niya ang plano sa city government to determine bala may ara mga positive sa mga vendors, which is good actually kung lang tawon tagid. Pero nano, why ka mo go-worry sa epekto sa inyo? Ang amo na gani Action Art, ang iban daw gusto man magpaswab, iban ga kuan man, pero ti sa order ni Ma'am Ang why gid sila may mandatory gid. Okay. So amo na kay vaccinate daw dali mo lang kuno 1 day to 2 days kuno ara na Ang result kabay pa nagliga na mo manangambal sa mass testing to mo. Amo man ang ambal to. Ang guni mo bala to. Pero anyway, hulaton tana ko na no gid no, pero ina sa side lang sa inyo sa Libertad, wa kita kabalo sa iban pa nga market vendors, pero at least kalabanan or majority man guro sa inyo grupo da seryado willing no. Hindi man Action Art, hindi gid man majority na wiring to makapangkida daw tunga guro Action Art iban. Hindi iban daw mga kwan. Iban daw hindi ano. Halimbawa, sir, sa isa ka kwano, sa isa ka lokal nga ginabaligyaan, kundi may mga tawo ka, may ang tag-iara manda, sinong mapaswab? Ang tag-iyagin mismo ang nagabantay upod niya, balitanan gid yang ara sa merkado. Bali Action Art kapag maloko na nga ang tag-iyada kung may kwanda sa, kung may timbang da sa, paswab sila nga duwa. Oh, okay. So, ang tanandang atawo sa Brigan, paswab di Action Art. Okay. Sa imo nga members, pila ka mo gani, sir? Sa amon nga members, sir, sa original naman, 500. Damo ba? Kudamo kami sa galing kay iban, dabla, sir, nagkalapatay na iban, ang subong guro daw mga active na mga 200 euro. 200? Oh, nga diri. I see. So anyway, kabay pa no nga mapadasig iningaton man lang at least kung ginambal iya sa city nga may assurance nga mapadasig ang result. Kung ako'y gani maglantaw, sir, favorable man ni sinyo mo para sa imo sa pamilya mo kay at least mabalaan mo bla kung may ginabatyag o kung wala kabalo kati pwede nga asymptomatic wala sintomas sa imo nga na-infect ka na gali. No? May mga mo na nga sitwasyon. Tisiresa ako niya kung para sa ako na sir pa favorable gini nga ginahimo sang gobyerno sa mga vendor kasi kung hindi ka magpati sa amo na nga mapaswab ka sa gobyerno. Okay. Kung magpaswab ka doon kung may nabatyag ka mabayad ka gid 5,000. Na amo lang lain pagid. So kung hindi ka tubong paswab. Okay. So anyway, wala to na mo na ako nanugid ang latest update. Ang akon malang nagkuha ko pulso ninyo dira sa mga vendors. Salamat gid na ayos ko abi magtawag si imo kagawad for so long nga daga-istoryahan itay. Oo, kaya tanggal ligad sa Action Art yung nakakaso ko, diba? Sige lang. Anyway, sir, thank you gid sa imo tempo, Sir Romer, sa imo dira kag sa pamilya mo. Halong gid permi ha kag mayong gabi sa imo. Mayong gabi pa salamat gid. Action Firing Line. Now, i-check naton kay City Administrator M. Ang kay ti mandatory ni. After sa meeting na mga reaksyon nga nakuha nila didto. Although nga ti kagabi may ara na siya singin plastar sa Action Firing Line, pero kuhaan lang naton siya sang kung anong nangin result sang ila meeting kay kung mag-amunik kabalo ka may mga worry bangod nga kaysa kulang man sang information kag direkta nga pagsugilanon sa mga city health officials ang kinanglanon dakon kaysa ang pagsugilanon kag pagpa-intindi mo sa nagapaswab.
ang isa diri nga dapat masiguro pagid kay tinan mo damo mga vendors kinahanglan kung mag-swab test, make sure gid no nga kinahanglan ang insakto nga information kag data mo nang ibutang no kay siling ko ba magkatapos sining balasang pag-swab test sa mga vendors ayawan naman lang city ang contact tracers kapangita kon lain nga cellphone number, lain ang address nga ibutang. Oh, amo dang isa sa mga worry nato ni. Action firing line. Pero lang tiyempo siguro ni City Ad emang basi ko naga-meeting pa sila no problem. Intindihan ta kundi man sa available sining gabi pa wasanta ini sa dia gini kay ang aton man lang bangod sining mga activities ang city based ini sa recommendation man mo ni retired Major General Mel Feliciano. No, siya ning naghatag sang recommendation nga mo ning mga ginhimo nga strategy dito sa Cebu. Ang mga ginhimo nga mga approach sa Cebu kon paano nila na-curve o na-flatten ang curve sang COVID-19. Action firing line. Pero sanay sa mga negosyante, no, kay Sir Frank Carbonano ning ila reaksyon diri kay kabalo ka. Ang iban nga mga negosyante subong nga makon mo hasta pa ni Setyembre 30. Ang dako idiyang question na mo nimo. Sa mga ginahimo sang city subong nga pagrami-rami, actually late na gani nimo. Delay na bla. Kasi una pag inahambal to dapat may massive swab testing no? Dapat unahan tapagani ning virus nga mo ni siya ang suppose ginhimo sang tagsa ka mga LGU. Galing bangon sa limited resources kag sa pila kita mo damo sa mga nagabalbal gani sa mga city officials kay kahinay do kapigaw sang approach pero nakita ko kabalo ka bag-o niya nga problema mo. Sino ba lang maguna-huna nga sang una to? Pag testo ko mo jutay pa man lang ang cases kag jutay pa man lang nakasulod di sa aton sa Bacolod kay sa tuod lang kung wala ni siyang nagbitbit sang virus pa Bacolod. Inab lang I'm sorry why kita ka pamasol diha pero ang realidad bala nga kung waay abis ang infected individual nga nagkapauli nga nagpanglaton, kabalo ka laton-laton festival niya mo na yung ginalinan nga nagdamong kaso. Action firing line. Na ti ang aton malang diri nga iniya subong kun basahon ta ang stratehiyang ginahimo ni ara na si Sir Frank sa linya kun in kaso ginman no nga ang ginahimo sang city ginatingwaan nga malagas kay ti damo cases mo can you imagine nga sa itong testing ang resulta sa contact tracing may mga positive nga naguluwa daw mo nabla ti sumong galagas kita ang ginapangita gani sumong di na ni ang damo gid may cases para nga didto gid tutukan ya sa aton city government pagi sa city health officials kung paano tani masabat no paano ini mapanubo ang cases. Man ako, kung hinali, magnubo-nubo abi ang cases kadadlaw, basi pa man lang mampawanta, basi pa man lang mampawan kita, kag mapanubo-nubo man ang community quarantine nga implementation or regulation di sa Bacolod City. Online sa firing line. Pero, i-check ko lang si Sir Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Kay ti, ginahimo sa city, subong, kuan nimo hingagaway ni tingwa man ang syudad nga mag-coop up kag lagas ang problema no sang COVID diri sa Bacolod City. Sir Frank, so rigid sa pag istorbo si imo karon gabi, may gabi sir. Mayroong gabi art, may katri ka na da sa imo nga kuan. Ang akon to yung gamay ng gusyo to ginsiraduhan ko temporaryo kasi gupudlay na. So na sige.
So anyway, may mga- Sir Frank, Sorry, nagtawag ko bla sa imo kay Areho, kundi merkado, subong target sa city, mga market vendors, amo nang unahon, siling ko, ti basi sa uli, kabalutan, kita ga pa merkado, sir mo, amo na bla? Na ano man, ang mga approach ang ginahimo sa city, subong nga mga tikang, ina-discuss nyo man, sir, sa isang MBCCI, kag nano ang mga paglantaw ninyo? Daw wala na-discuss sa amo na. Okay. Pero ang Talisay, nakalusublanon pa kami na dutay sa mga tao to ni Mayor. Oo. No? Bali, ang ginsadyak naman sa Talisay, pareho ginabuhat di sa bata ng merkado man diyo. Madako mo hindi nga markan mo. Ang ginabuhat is number 1, ginalimit nga ang makasulod sa merkado, hindi magdinumog sila. Kuni maka-maintain din siyang social distancing, no? Okay. Kung ang merkado, abi, ito sinpos. Kung makaunod, imuon lang sin para hanog. Kaya ang importanteng social distancing mo. Okay. So may gabantay dito sa Talisay, may gabantay dito sa sa merkado. Lain ang goan, lain ang sulodlan mo. Okay. Katon, while abot limitado, tunga lang siguro makasulod, pagkagawa sa pulo naman itong makasulod. Okay. Makabulos, so maintain ang social distancing. Kan, yang tanang gasulod, may face mask, kagig, face shield. Amo man ang nagabantay. Okay. Kay, among ginaya makaprotect sa itong una, gid. Oo, bisyan dito sa Metro Manila, amo na nasubong gig sila at social distancing lang yung makaaway gid sa ito niya, kagwan. Ka face mask, no? Okay. Oo. Amo. So, kung ako ya palang taon, amo ginaya niyang unahon niya, i-avoid gid ya, nagdinuguso sa merkado. Kaya in fact, nag-ara na kami, nag-Facebook kami gani, nga mo ginang unahon ng taon, tanan nga merkado, hindi lang ng 3 kadlagko ng merkado sa Bacolod, damo pa na. May sa Bata, may ato na to sa Sumag, may ato na to sa Granada, di ba? Kanaamo lagko ng merkado. Okay. Pag hindi mo ni pinabuyan mo lang i-lockdown mo Sunday, no? Wala tao. Kuan mo pagka Monday up to Saturday buyan mo da. Wala. No? Ara gyapon ang kanila. Tiginan lang muna. Limitahan ang pagsulod. Okay. Kung magsulod kay mas kag media kag official, kag ang gabaligya man may mas man kag official. Amo Okay. nang paglantaw namo. Aha. So anyway, kabay pa no nga amo nang matabo gid kay bisan gani sa gusto matabo nga mandatory sa city nga pag swab test sa mga baligya sa market, ang iban do hindi mag-cooperate kay nakulbaan, ambot ko na no mga reasons ng iban, no? Pero by the way, sir, September 30 pa kita, no? Kung lang tawon naton 7 kadlaw na bilin, kuan na, galaom kita nga tani sa magnubo-nubo alin sa MECQ, mag-MGCQ tatani liwat bala o kung nano dira or GCQ, nano ang inyo paglantaw siniman kon in kaso ginman after September 30 ma-extend bala naman ni ang sa gyapon nga MECQ masarangan pa ni naton, sir? Una-una, pangayo kami tani meetings ni nga Sabado kay General Mel Feliciano. Okay. No? Pero siya na lang paano ang kunanong buluhaton. Pero nagsabat siya nga up to Saturday puno siya. So next week na lang puno. Okay. So I really don't know kay according sa informasyon namon daw up to end of the month na lang sila. I don't know, siguro mababalik pa man. Kabay pa. Kaning ginapamangkot namon, may ara kita lang daw game plan, may plano. Okay. Paano ang buhaton ta para pag abot sang October 1 to qualify kita nga biskan kuan na lang anay GCQ. Okay. Hindi na biskan din na anay modify GCQ. Anong buhaton ta pila ka active cases dapat ang ara sa aton, no? Para qualify kita. Ikaduwa, pila ang aton nga kuan available nga mga kuan quarantine facility nga beds. No, kay may ara na nga standard or level nga
isikyo ka, amo man ang atong hospital beds. Sila man ang available da. E kung ara ka na sa 90, pero kung ano na, dangerous level ka na, hindi ko na Tiyo Di mo dalon karon ng pasyente mo, abi? Correct. Di kinalang tigaon mo, hindi ka mo mag-iyo, kaya kung mag-iyo pa ka mo malatlan, kamuhay ka hospital na sudlan sa inyo. No, kaya po na mo, amo man ang kwan, tikinanglan may certain percentage nga nabilin da sila. Okay. Siguro 200, buta mo may 100. I really don't know. Amo nang napangita namon. Kinan may, that means na 201 kuno nga atong hospital beds. 154 na ang nasudlan. So, mga around 77%. Ano nang 77% utilization, bilintat mga 23 na lang. Basi hindi ta mag-qualify sa DCQ. Amo man sa quarantine beds, I don't know kung silang quarantine beds ka. Oo. Kaya kung mag-quarantine beds na dutay-dutay, kag tapos ang atong positive level is ara sa 50, 60 every day. Sige sa ka, but ano, mabutin po, why ka na tasukan? Correct. Short, kinanglan, hindi mo na pag-on taos, kinanglan, may isikyo ka na lang. Yeah, things like that. Naumon thinking namon. So, super, why kita siya kabalo? I don't know kung kamo art sa media, kabalo ka po siya. Wala agad siya. Kinanglan, may aratas natin. Kamo nang awa, panunta mo dabuton ka para maka-GCQ kita, kag-modified GCQ. Okay. Para makalugin ako. So, I think kung amo na taning luyag namon ipamangkuton kay General Mel kay nagpumisa mo sa amon after 2 weeks na iara na siya plano. Pero galing turo sakot niya kay gahingang daw man ko na nang palapos kay daw video critical tay kung natawa pa sa double digit. Gani? 50 sisita pa nga aton nga pag-speed ka dadlaw. Gani man? 77% ng aton beds. I don't know about quarantine. So, sige salamat sa aton general. So, pro kinanglan, we should have that. Kani, kung mabuligan nyo kami interview sa iyo, inanong dapat, no? Inana, nata single digit, pulo lang, tapos ang atong capacity is 50% lang utilization sang whatever available, o may 100 o 200 na page available, ang atong quarantine, sa 300 to 400, dapat dako na yan. Okay. Ang tanang naabot ni LSI sa apor kag mga RFW, dasok na danay mo. Ang swab, dasok ang danay. Pag negative, pulit. Kung positive, kailo ka mo to sa positive na quarantine facility. Okay. Like that. Which we did have art, no? Now, since nga hindi pa manimabalaan naton ang manghindalagan, no, kag anong mga approach paghihimuon sang ni retired Major General Mel Feliciano. Pero sir, what if kung ma-extend ang MSCQ until halimbawa mid of October, anong epekto sinig kag ang worry ninyo? Art, hindi na masarangan. In fact, nag-istorya na kami sa simbahan ta isa puson, ma-put up man balik ang ilang food bank. Kaya mo galitan na to, ngayo, gutom na. Kasi last 2 days ago siguro sa to, ang atong driver sa nagasigista na to sa sa downtown. Yung line na gutom na. Grabe. So, damo na sang kuan namon. Sang member na mo na ano na lang kaya isa ka member gasling. Frank, ang ako negosyo at to sa Kawayan, hindi kami ito pasudlon sa Kawayan. Ano na lang. Gani man? Line art, sling nga mo, dapat nagton sa gili nga biskan GCQ na lang. Okay na sana, amat and after another 15 days na GCQ matamat talo. Okay. Lagson sa gili. Yes, sir. Wala to na mo na, makamiting ka mo kay Major General Mel Feliciano para nga at least makadiscuss kita dugang. Manggani, why kami level guidelines nga kung anong dapupunta para makakwalify kita, kaya may aral na sila kuno mo. Gani man? Standard o level. Oo. At least may natamdan sila yung doon mo ng formula ang gingamit nila to sa Cebu, sa system nila. Amo na diguro man ang basihan sa aton. So kabay pa ma-share man nila para maintindihan sa public. Amo na ning status ta? Amo nang ginalagas ta. Tisubong, way patada. Okay. So, malapit na lang kita. Kaya na lang ang sakripisyo. Alas 8:11, Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Oy, bayang gabi gali may lang nga pag-monitor dira sa kay Bro Gabriel Hipilga, kay Chris Vilma Tries,
sa East Homes 3. Gamonitor man Nelda Siguanse kag Rose Guevara. Sir Frank, sorry gid na utod kita anyway. Manawag kami sa imo after meeting nyo next week. Oo, para nga makasugilanon taliwat. Manami man makatawag mo to sa iyo Sigwa. Yes sir, we will do that. Target Sir, salamat gid sa time. Good night sa imo. Anytime sige Arta. Good night. Okay. Salamat. Action Firing Line. Kaya mo ni gadreaming kita mo. Huwag kita kay Baloya. Mayo kon may pariyo na sikunda nga may basihan na amo ni siyang dapat. Amo na ning sitwasyon nga do ka critical cases. Ang hospital, ang capacity beds ini amo na niho. Ara na gid sa maximum abi nga level nga daw ka budlay na gid ni hindi pagin mahingagaw. Subong ang kapalaran ta after September 30 hindi pa klaro. May pag-downgrade bala sa community quarantine or bangod sang ginapauswag, ginapabaskog pagid nga mga community contact tracing. Ang matabo sa na iya, basta mabalaan ka nga may close contact ka sa nag-positive, titingo kwa, iswab kagin mo. Ti basta sige ang swab test nga ginahimo, mas magadugang ina sa number of cases naton diri sa syudad sang Bacolod. Action Firing Line. May labot nga way nakita nga daan sang Maskara Festival nga muni makaganoy kang magapasadya sa Bacolod. Ini nga tuig no sa halit sang kita mo nga kanimal nga kagamay lang klase COVID ni. Hindi mo gani aksyonan makita ang COVID pro lang tablang halit niya. O pati presidente kag vice presidente ga kamog. Manikayan sang vice presidente singa law ni nga gobyerno sa approach sa COVID. Bunalan mga presidente tang vice president ta silingkutan ni sila nga tiyempo. Amo lang ni anay nga panahon, bimaluoy man kamo anay, bululigin yun lang niyo. O, kung may mga pulupundo kamo da, mga lugar nga way na sing kasarang nga mag-support sa tao nila, while nga ginapaidalom sa mga istrikto nga community quarantine, abi ayuda to, padala ka mo. Uy, ginobra nyo na inyo yung iban, gagasto pa sa Facebook, ginagastuhan sa mga manugbalbal nga nagagamit sa fictitious name. Hindi makapaayo ina, no? For me, hindi kina makapaayo, nagapalala lang dugang sa aton sitwasyon. Ngagakadlaw yung buli isang siningkwa, no? Sang COVID-19 siling yate, na waila, alain nga daan subong lang tawabla, damo na nagareklamo, mabunggo sa lubi, mabunggo sa lubi, nahulog sa lubi, pag-abot sa hospital, napatay, COVID. I-cremate. Action Firing Line. Dimakon mo na. Now, asa diya pa, subong, galing kayong taga-pilit, matyagan, kung budlay sila bla ipa-explica ron, kaya ginakwaan ko ni, try natin makakuha kita details bla. Kung paano ginamonitor sa PhilHealth, ang mga charges, would you imagine, although naintindihan ang mga doktor nga nagataya sa gabuhi nila mga frontliners, mga medical workers, ang bayad sa ilato nga nag-attender sa COVID, tag 250,000 ang charge para sa doktor. Hindi kita risgo na sa kabuhi man lamo. Action Firing Line. Pero paano gina-evaluate nga ang way ka pala riho sa balayran, siyempre kay kung mild ka ma-hospital, may ara man da guidelines nga mula na ang i-provide sa PhilHealth. Kung medyo mataas-taas ang emotion nga ginabatyag, dako-dako man ang i-provide. Kung critical pagid 700,000 sobra, lapit sa kamilyon. Pero may ara iya nga nag-COVID, nga nag-critical, limitado lang sang tiempong intiner sa hospital kay sad to note nga nabawian sa kabuhi, ang maximum nga balayran gid mo ginadapat ang isukot. Action Firing Line. Ti sa tubtob san o masarangan ni sang PhilHealth, amo nang question da. May kwarta pa? Kay kabalo ka may duda ng tao sa una itong daan parte sa katarak ganito, ginahimuan na lang isang disenyo gali para nga mapalusot ang kwarta. Hindi niya inyo kwarta, buwis ina nga ginbayad man sa tao, contribution sa mga tao. Kinanglan kong gastuhon ina, butang sa insakto nga perspektibo, nga hindi man sa uli, mawadaan bla, ma-overwhelmed.
Nga basi maabot ang tsimpo, kita nga mga PhilHealth members to, basi sa mag-abot ang tsimpo nga magpututikoy na ang aton niya contribution, dula bla. Action firing line. Na, sige lang kay kundi sila subong nga gabi, pabasanta, ang taga PhilHealth, di kay gusto tani baloon eh. Ano ning monitoring nila sa mga hospital ng ginasudlan na? Can you imagine, no? Mabasakit ka kung why ka PhilHealth, abe? Ti ang balayran mo kung sa private ka, kung may kadako-dako man mo. Pero kung sa hospital, kapil pa sa gobyerno ng hospital, may ara support ang PhilHealth. No, bisa sa private ang PhilHealth ka support, especially kung member ang hospital konektado man o kung kuan man sila sa PhilHealth. Pero galing nga mo na black kung kaisa do galibog ang ulo mo, paano ni man? Nga purti kadako kinang charge. May kwarta pa ang PhilHealth. Pasi man pareho sa uwabla. Nga sa uli na limunaw lang sila mag-cater sa mga OFW. Sa primero to, di hotel ang ginakwan sa OFW mo. Tinga nang indulaan sila. So, kita mo subong ang mga OFW, sugaton lang sa airport, tulong lang sa tagsa ka mga barangay. Home quarantine na lang. Pero dapat ining mga OFW on the other hand, may negative RT-PCR test, halin sila point of origin o kung ginhalinan nila. Sundon ta na ya, pabasan ko ni Bla. Sa iba ng mga vendors pagid sa mga merkado, chikyaron tang pulson na bibuas, yakson alvin na rin katapat nila mo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ako si Doc. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon ngayong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ano nga kaintangan Responsable ang pagbalita Kagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang kamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saysay ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:30 na. Standby sa report with Aksyon, Marlon Hinovia. Mga balita gikan sa provincial capital. Aksyon Firing Line. Maayong gabi gali kay Shirley Mandati. Good evening. Okay lang na bisan nasta pa sa December ang MICQ Bacolod o sa Bacolod. Ang importante gid kung tani nga unahon sang city ang pagkaon sang pumuluyo. Hindi naman guro mabugat mag-lockdown kaluoy ang mga pigado. O sige, salamat gid koy manapsal ubos kaw gid ano tumbot yang balon man wala kwarta ya o si Bowie Julingo kay Richard Esmeralda ga monitor siya sa Isabela Pizzahan. Salamat gid sinyo sa bangga mayor kuno da. O salamat Jose Mungcal Torilla sa Binalbagan. Good evening.
Araman si John Cleven Duran, Chris Vilma Treyes. Si Axon Marlon na. Araman si Rose Guibar, ano ba sa ni Rosalina Arellano Espadero, pamati sa Morsia. Ronnie Banaglorioso, salamat man na. Tuod nga manghatag ang sunod sa Bacolod sa assistance sa mga temporary na wadaan obra. Salamat, i-check na lang nagkaroon na kay Axon Dela. Good evening. Piyogin nga ma-extend ang ato ni MCQ in kaso maswab ining mga vendors. Belin Salaw, Jose Alan Braza, may gabi, dugang lanapas TV mo o nila Action Art. Good evening, watching Manville Royal Subdivision. Keep safe, mga ka-action. God bless. Dra lang lihog, i-prepare action na. Okay na da. Ang report, sige. Dire kita sa maditalye sang balita. Lachab Action Marlon Hinovia. Action Marlon, may gabi, please come in. Action Art, mayong gabi, balita halin sa maya surad sang bago kung maduruban nga mayara sang madabong nga lugar nga ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine kon ECQ bangod sa large-scale community transmission sang COVID-19 sa sulod sang pila ka adlaw. Medyo good news para sa mga tagasurat sang bago bangod ining ECQ implementation ginpahalugan paagi sa resolution nga ginpermahan ni Bago City Mayor Nicolas Yulong amo ang chairman sang Bago City Interagency Task Force on the Management of Emerging and Infectious Diseases. Sa resolution sang alkalde nasa adri nga ang sadto ginpaidalom sa ECQ nga bugos nga barangay Maaw kag anom ka purok sa barangay Don Jorge Araneta Bago ang gin-downgrade na sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ. Ang anom kapurok sa barangay Don Jorge, amo ang Astro, Montara, Violeta 1, Violeta 2, ang Crossing La Carlota, Kawilihan, kag ang purok barangay site. Nakumpisa ang pag-downgrade alas 12, uno kainasa ang kaagahon, kag magalawig ining implementation sang MECQ alas 12 sang tungang gabi sa Setyembre 30. Kumadaduban nga nagligad nga Setyembre 8, 2022. Ginpaidalom ining ginmention naton nga mga lugar sa ECQ sandigman sa executive order nga ginpapanaog ni Mayor Yulo. Sa idalom sang MECQ implementation, mayara sa yapon sang iga-implementar nga strict home quarantine kag ang pwede lamang agwa ang mga essential workers kag essential services sa bahin naman sa mga establishmento commercial ipatuman sa gihapon ang skeletal workforce nga hindi maglampuas sa 25% sang capacity sa kanamuon sa mga empleyado nga mga-duty. But silingon nung mayara sa gihapon sang istrikto nga restriction kag limitation sa MECQ implementation sa syudad sang Bago. Ang sabay naman sang mga persona na edad 21 anyos sa parubo kag 60 anyos sa pasaka ang gina-encourage sa gihapon nga mag-stay at home. Bali downgrading na nagsugod na sila ECQ. Doon subong pa east ang restrictions na MECQ na lang sila. Nagmulugmagan siya. Eh doon na tap na nakinay ang transmission naman. Scale transmission Subong do okay naman. Sulod. Ang record sa bayan sa Bago City Health Office tagapagkita as of September 21, 2020, 223 na ang confirmed COVID-19 cases. May 5 ka mga nagkalamatay kag ang 2 ka mga bag-o nga kaso nga nagdugang. Ang COVID patient number 222, 14 anyos, lalaki, taga Barangay Talok. Ang COVID-19 confirmed case number 223, amo naman ang 20 anyos nga lalaki, taga Barangay Talokman, kag lon sa initanan mga local transmission. Amaring balita, Aksyon Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia. Halin kay Aksyon Marlon kadtuan ta si Aksyon Dale Salazar balos sa mga report gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Firing Line.
Kay Aljimar de la Cruz, shout out sa Triboniada. Sige. Thank you gid sa imo. Jonah Ferns. Kay mama ko Titing, kag family Subaldo. Listener sa kuno sang aksyon. Ang panamyaw, iabata sa piyak nga pungsod sa land down under. Di ni siya nga lugar. Sige, salamat gida. Sa inyo pag monitor. Attorney Dan Pondevilla, ga-monitor man si Marilyn Abarte sa nato Suligin. Kay paring Cesar Ayan Bilbao dara sa Kanduni, pare may gabi si mo da, amigo naton Cesar Ayan Bilbao. Action Firing Line. Sa mga empleyado sa Kanduni nga nagkabaton, award, congratulations. Keep it up, no? Padayuna ang pagserbisyo sa mga Kandonians. Ayos, alas 8:37 na. Action Radio City Hall Report. Adto na naton ng mga report with Action Dale Salazar, mga balita nga natipon ni man kanon na gabi. Check taniho kay actually ang food packs gali isang city. Nag-umpisa naman nagtag naman very good mag-amuna Pagis Barangay, no? Para at least mayo man bla makabulig man sa tawo. Diri kita ho kay importante ni nagligad pa ning adlaw. May ganing barangay 18 nga kapitan iya nag-provide, no, bisan hindi iya residente ng buligan na gid ang mga watchers sa Corazon Locsin nga waay asang tiniran. Ari ang report na with Action Dale Salazar. I-check sabi kung din siya maagi sa special com siya basi labay. Basi dira sa kaya ang balita dira na may ginaprobahan nga resolution pero dapat sini may approval ni Dr. Julius Drilon. Ang plano sa city based sa resolution nga ipabutang daw sa may sulod mismo sa compound sa Corazon Locsin ang temporary shelter, no? Temporary shelter kung ibutang mo da sa sulod ang kinanglanon nga mayara sang plastaranda. Galing ting problema, gipagwagan ni si Skudal. Aring detalye. Action dahil may gabi. Action Art sa mga balita nato nagikan sa Bacolod Government Center. Mayara iya sang 20 Action Art ka mga private schools nga nahamtang diri sa may syudad sa Bacolod ang temporaryo nga hindi mag-operate para sa school year at 2020 to 2021 Action Art. Ini ang gin-confirm sa aton ni Bacolod City Schools Division Superintendent Ma'am Gladys Ameline Sales Action Art. Kasunod sang gin-check naton ang karon nga sitwasyon angot man sa pagbukas sang klase sa mabot nga October 5 Action Art. So ginpahig sa ni Ma'am Sales nga hindi pa niya mapalayag ining 20 ka mga private school nga nag-apply for temporary closure bangod sunod siya subject pa ba ni sa approval sang DepEd Region 6 Action Art kag ini ang ipasaka man dito sa may DepEd Central Office. So sunod kay Ma'am Sales sa 2019 diri ang mga preschool kag isa ang elementary nga private school Action Art temporary closure gid lamang kaya Ma'am Sales once nga mag-resume na ang normal nga sitwasyon kag meron na sang face to face classes Action Art that's the time na nga magbalik man ang operation sining nasambit nga mga private school. Ginpahayag ni Ma'am Sales nga ang rason sang temporary closure it's either zero ang ila sining enrollment o kung may mga enrollees man pero nubo Action Art ang numero kag ikadua amo ni nga hindi pa preparado ang mga burutuan sa pagpatuman sang distance learning. Ang syudad sa Bacolod mayroon sang 157 tanan Action Art ka mga pribadong eskwelahan kag Sulakaram Sales State sa ilang record 88 na ka mga private school ang nagbukas until sa October 5 nga opening para sa mga public school kag schedule sang DepEd pero may pipila pa ka mga private school mga 49 sunod kay Ma'am Sales
ang madungan no bukas man upod ang mga public school sa mabot nga October 5. Aring tingog di Bacolod Schools Division Superintendent Ma'am Sales. Ang 19 ka preschool ang isa ba lang nga may elementary. Oo, kaya ang ilang reason actually is wala sila mayo enrollment, makanubo sila enrollment. Tapos, hindi man ready ang ila school sa, hindi pala suppose sa face-to-face, kaya di laban ni online class. Buti hindi sila nga school nga 20 daw, hindi man pala sila capable ng, siyempre may private school kita yung nga Manggarano, may private school man kita nga daw Pulupigado, di laban ni sila daw mga Pulupigado. Galing kay, hindi lang kami kapag subong sa mga names ng school, kay under on process pa ng ilang nga request sa region. Yung ginapa-approve pa na ang closure nila. Temporary man lang, oo. Temporary closure, tapos kung magbalik na kita sa normal, kag pwede na maka face-to-face, di mabalik naman na sila, maka-open na sila. Okay. Bali ang composition sang 20 private schools, ma'am, 19 ka preschool, kag isa ka elementary. Oo, ang isa yung may elementary, ho. Oo. Within Bacolod City ni tanan, ma'am, no? Oo. Kaya may-ari kita sa Bacolod, 157 nga private school. Actually, dapat yan si Ma'am Sales diri sa may DepEd no, sang syudad sang Bacolod. Ginkuha natin sa reaksyon si Bacolod City Councilor Renesito Novero bilang chairman man sang Committee on Education sang Gunang Panglungsod. So sunod diri sa konsehal, masubo-subak siya na ining balita di ang muna ni sunod siya ang epekto kagang impact sang COVID-19 pandemic. Pero sunod diri siya ti daw positive reaction no kay once ka mag-resume sa iya ang normal nga sitwasyon kadang face-to-face sa klase ti mayroon man na sang posibilidad nga liwat ka mag-reopen ining sambit nga eskwelahan kasunod nga ang temporary closure order nga iga-issue sang DepEd Region 6 Action Art kinahanglanon ini para sa pag-reapply no sining concerned nga mga private school para siluwat nga pagbukas posible by year 2021 to 2022. Aring reaksyon ni City Councilor Renesito Novero. Isubo Oo. Epekto na tanan sa COVID-19. Pero anyway, ang ila na ang temporary closure, magamit na nila next year sa pag-apply for reopening kung may mga enrollees na sila. Oo. Ang ila na nga pag-close, my understanding is, ang ilang pag-close is based on the fact na wala sila enrollees. O kung may ara, ginang guro, o yung kailang katama, because sustain ang ilang financial necessities, yung sang teachers, ang iba na mga kinanglanon. So, they are compelled to close their schools temporarily. Sila na may mo request. Oo. Submit na sa DepEd, submit din sa atong division sa region, then the region will issue an approval. So ang ilang temporary closure order will can be used by them to apply for permit to reopen next school year kung may mga enrollees na sila. Actually, nabatian na si City Councilor Renesito Novero ang chair sang Committee on Education sa sangguniang panglungsod. With regards naman sa Bangod Action Dale nga why na estudyante nagpa-enroll? Yes, action dito na sa reason. no? It's either zero grade ang enrollment o kung may ara man, nubo action arta. Di ang financial nga aspekto, ang muna ginalantaw sang konshal nga ti para na sila maka-operate ang sweldo sa mga teachers, ang operation sang bulutuan. So amoy na ang pilagid lamang sa ginalantaw nga rason kung nagsira temporarily action at ining 20 ka mga private school. Hindi natin mapalayag, no? Hindi mapapalayag ni Ma'am Sales ang name sang school bangon sa Rosia at ang application for temporary closure yara pa no sa DepEd Region 6.
With regards naman sa enrollment sa mga public schools dito sa mga syudad, good news no, Ramsales, kaya nasa 108,000 ang enrollees sa Action Art from kinder to high school, no, public school. So no, Ramsales, last year ara sa 109 ang enrollees, normal ang sitwasyon, wala pa to COVID that time. School year 2019 to 2020, pero karon nga may COVID-19 pandemic, para sa school year 2020 to 2021, mayroon na sang 108,000 ka mga enrollees, which is a good thing para ka Mama Sales. Kag sa si Action RT, malawig-lawig pa man no, ang pagbaton sang DepEd para sa mga late enrollees, kaya sa siya possibly ila sige pang batunon in kaso nga may maghinga gaw padra pa enroll tubtob katapusan sang Oktubre karon nga tuig Action Art. Sa katapusan nga balita gikan sa Bacolod City Hall sa regular session kaina sang sangguniang panglungsod, mayroon sang resolution nga gin-author si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Action Art. Ang iyo sini original resolution nga nagapangabay kay Dr. Julius Dillon, ang Medical Center Chief 2 sang Corazon Occidental Montelivet na Memorial Regional Hospital. Nga kung mahimo hatagan dira sang temporary nga watchers station ang mga nagabantay or himata sa mga pasyente nga admitted karon dira sa may hospital Action Art. Pero may pala diri ka mga counselors nga nagpabutyag Action Art nga ang resolution dapat i-address sa syudad kag hindi na kay Dr. Dillon. Kasunod nga ti alichindihan man sa mga city officials naton nga sako-sako karon si Doc Dillon no sini nga COVID-19 campaign sa provincial hospital. Rason nga nagsuggest diri si City Councilor Archie Balibar nga ginupdan man sang pila ka mga konsehal like Councilor Simple Distrito, Councilor Bartolome Rola Sr. nga kung mahimo ti i-address sa syudad ining resolution nga nagpangabay no sa DSSD, City Engineers Office, General Services Office, kag iban pa pagis sa City Mayor's Office. Kung nahimo maka pangabasyon natin nga butaran sang temporary nga watcher station sa sulod sang compound sang Hospital Action Art with nga dapat may approval ni Dr. Julius Dillon. So bangot sini nagsugot man si Councilor Wilson Gamboa Jr. kag sa ulihin naging unanimous ang ining motion nga ginapaboran sa tarang nga konsehal ang amended resolution. Kay kablokasyon natin karon ining mga watchers no, at temporarily daw gin-adapt ni sila sa barangay 18 ginamuma kag diri na patulan Action Art no. Kay mayara naman sang canopy again provide si Councilor Simple Distrito kag pilaman ka mga donations kag tiyan mo na ang mga barangay. Ang barangay 18 ang bunay ang pakaon kag naga-serve sa ila sini nga mga kinahanglan Action Art. Si Councilor Simple nagpabutyag man nga mag-provide siya additional isa ka canopy ang man si Councilor Bartolome Rola Sr. Pamatan nato ang portion sa deliberation sa sini nga resolution nga ginduso ni Councilor Wilson Gamboa Jr. At least somehow we have already ventilated the real purpose and the reasons why we just wanted to help people who are actually being placed outside, Mr. Chair. They have to cross the streets in order for them to be housed or be sheltered, Mr. Chair. So with that amendment, Mr. Chair, I will submit to the request of Councilor Baribar that this request be directed to ESSD, CEO, GSO, CEO, through the office of the city mayor. Through the office of the city mayor to provide temporary watcher station, canopy for caregivers and watchers of patients admitted as they are not allowed to step inside the hospital wards. So move, Mr. Chair. Your Honor. Attorney. Okay, for a while. No, are you referring that the city government will provide canopies inside the compound of the hospital? That is precisely my point there, Mr. Chair. That is okay, then that should be addressed to Dr. Addressed to the city mayor, but with the approval of the regional hospital administrator. Yes. I agree. The property is not owned by the city. Yes, I agree, Mr. Chair. May I again state my resolution, Mr. Chair, with those following amendments? Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Mr. Chair. The resolution now will read as follows.
resolution respectfully requesting the DSSD, the GSO, the City Engineer's Office, through the Office of the State Mayor, with the approval of Dr. Julius Diron, Chief of Hospital Corazon Locsin Memorial Regional Hospital, to provide temporary watcher station canopy for caregivers and watchers of patients admitted, as they are allowed to step inside the hospital wards, as they are not allowed to step inside the hospital wards. Action Art na batihan ang portion sa deliberation sa resolution nga aprobahan no sang sangguniang paglungsod sila virtual session kay na sang hapon. So ini siyang address sa DSSD, City Engineer's Office, GSO, pagi sa City Mayor's Office, upon approval ni Dr. Julius Drilon, since ining resolution ati ang canopy nga ginaay Action Art for watchers dira ibutang no iphamtang or station within the compound sang Corazon Locsin. So depende pa ini kung ano ang mangin reply or sabat abi sang management sang hospital regarding sining approve resolution sang sangguniang paglungsod. Mga update Action dahil ang din ka nagkuha sang kuan ban sang balas tong puti ang ibutang mo sa balay mo? Din ha? Ang dolomite? Ay, dolomite. Oo, kita ko pag picture mo ligad ko po. Daw nagsunod siya sa Manila Bayaw. Sigad-igad lang. Sigad-igad lang ni mo kwa to? Sa suba-suba. Sa suba. Itom na yung balas da. Mayroon portion sang mayroon di suba sa Bacolod nga may white Action Art nga portion. Dito mong kuha galito. Libre pa. And pwede ko ka pa-picture to, boss? Pwede kita. Sa imo to. Nag-uso, no? Ikaw may amo ka man ng kwan sa Facebook mo? May challenge. Challenge? Why? Why tayo? Ako ay ko nag-intra kay hindi ko ngayon Ngayon ka, basta local lang ma-discover. Hindi kuan bla do ka init siya mo may si Action GM siya siya pasok-sukon mo siya kung ano lang yan ngayon siya. Correct. Correct, Action Art. Believe ko ka. Okay, gina. Na pasakay mo na to sa motor atong ambal mo? Ano? Ato mo lang motor na tudluan mo? Wala, delikado. Sige, salamat kita. Sige, mga update kay may tagikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action niyo. Action dahil Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat kita, Action dahil Salazar. Now, ihulaton ta niya. I know nga the officer in charge or I mean the Chief of Hospital sa Corazon Locsin, ikuan niya man ni lantaon niya kung anong mga posibilidad nga i-grant ini kadira within sa compound no sang Corazon Locsin ibutang ang tiliniran kay kaluluoy man agyan mo skilid kasada husus nagbutang sang lipod lang ti amakon mo na kadira kay mo sa tunugan niya no matulugan kag ti kun mailan akon way gatudong ulan kung magbubong ulan kundi delikat Action Firing Line delikado man kabay pa no nga hatagan ini sang positibo man nga aksyon sang Chief of Hospital sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligad Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ipit na gid ang tiyempo ko kay Olive Prado Gargaritano, may gabida, Rolando Velez, siling nga dapat gid nga tagaan aksyon ang managabantay sang pasyente. Isa lang ang pasyente pero matupa na sa duwa kung maglain ang ila pamatsyag kay ulan kag tunog ang ila sugataon da. That is why siling ko kinanglan giniya sang pagtamod. Ang sa provincial government, hopefully may ara man sila sang mabulig dira kay kalabanan hindi lang taga Bacolod mo ang ara dira nga may pasyente, may ara man nga taga out of town kag madamo man nga taga out of town. Action Firing Line. Way na tagaling tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad Miyerkules kita nga presentation sang palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sang inyong regular anchorman Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.